Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. 8 minutos nakaligan sa tak ng alas 5 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Welcome, Action Reports Afternoon Edition. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea, Marso 18 tuwig 2021. Isa na naman katuman ka pa ang adlaw sa inyo tanan. Ang kalabanan nga mga taong ari diri sa Bacolod kon Negros Occidental nagakurisong ang nawong unara sa guwa bangod sa grabe kainit sang tiyempo. May nagapanghay-hay. Bangod nga daw hindi na maintindihan ang kainiton. Ang mga tinaga nga masami mabatian, grabe kainit, puwerte ka paang. Sa mga adlaw, Marso 18, ginlikupan sang tuman kadalagko nga mga balita. Ang ining adlaw, yan hindi na kita magpangalihid pa. Ang mga balita, hanuton tara, let's go. Kagkaroon sa atong Pangulong dinala. Una kita sabahin sa nga balita lokal, wala na sang makalabaw pa, wala na sa ibang pangabalita nga pinakadako sa lokal. Diri sa Bacolod kag Negros Occidental, kundi ang shabu nga na-recover sa buy-bust operation sang mga otoridad. Sa lugar nga naging suki na sa dalagko nga mga balita, halin sa nagligad nga adlaw, wala sang liwan kundi ang syudad sang Bago. Ang Bago City nagligad nga adlaw among ginluntaran sang duha ka mga shooting incidents nibla. Mga biktima lunsay nagkalamatay. Atong 70 anyos nga lolo nga nagapungko lamang sa hollow blocks gintero patay sagwa sa yesere nga balay. Ginsundan sang 49 anyos nga quarry operator nagamaneho sang pick-up tiniro man patay. Kag subong sa syudad sang Bago sa gihapon. Subong lamang nga hapon. Duha ka mga lalaki sakay sa motorsiklo, may dala nga bag, kag ang bag may unod nga plastic. Ang iba niya ang unod sang plastic bugas. Pero ini mga kaaksyon, duha ka mga lalaki ang unod sang plastic shabu. Oh my God! Nagbaligya sang shabu. Buy-bust operations bot sa dengon mayara sang push your buyer ang nagpakuno-kuno nga manugbakal sang shabu. Resulta dakop ginpusasan. Way sila sang ideya, way sila sang ihibalo nga isa nagali ka buy-bust operations. Una nga na-recover 6 ka bulto sang inabatihan shabu, pero sang ginusisa ang dala nga bag sang sining duha. Sus Maria Santissima, shabu nasunod sa plastik. Ang kanamuon o kon kabugaton, duha ka kilo. Oh my God! Ang bili mga kaaksyon, 13.6 milyones ka pesos. Oh my God! Mayara ka muna. Si Iman mayara man na. Tidiri sa amon sa Negros Occidental. Mayari man kami niya. Kinilo-kilo man. Ang question dari makaaksyon, hano nakasulod ining sabuni? Di ginasiling sa mga otoridad ti. Damo kabay sunulot sandaring Negros Occidental. Kaya mo lang na permi
Ang iban maka-aksyon sa nakamati nakapang bilang niya nga sa isang kanamuon. Daw dulce lang, no? Kaginabaligas tiyanggi, no? Aw konway ini matukiban sa atos sa mga otoridad sang kapulisan kang sang Drug Enforcement Unit akon agency. Pila na naman ayhan ka mga utok sa mga tao ang nagbalagtik. Kag pila na naman ayhan ka mga kalimutaw ang nagmulodlo sang yup-yup, higop kag suyop, sining shabu. Kag ginatawag ini sang mga personang akig sa legal nga droga, malademonyo nga shabu. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod pagi kay Aksyon na Jan Diaz. Ang ato sa nga patrol reporter, unang media, unang reporter nga nakaplastar sa detalye. Kag nakasaksi kung paano na-recover ang 2 kilos ang ginapatihan shabu. Enggat ko no mo? Daw kristal ko no mo? Way pa mapulupod-pod-pod-pod. Una man si Aksyon Jan Diaz sa naka-interview sa isa sa mga nadakpan. Ang lugar, San Esteban Phase 3. Barangay Lag-asan, Bago City. Ang naghanot sa operasyon, Philippine National Police, Drug Enforcement Group, Regional Drug Enforcement Unit 6, o sa lingon sa Western Visayas, kag pulis halin mismo sa Bago. Ang duha nga nakuwaan sa ning hindi basta-basta kadamoon sang shabu. 38 anyos ang edad sa isa. Ang isa 28 anyos, nag-a-estar sa Barangay 2. Yes, sa Barangay 2. Hindi sa Bacolod, kundi sa Barangay 2, Syudad Sang Silay. Una sa balita, una sa aksyon. Isa sa mga nadakpan nagsiling sa interview sa Aksyon Radio. Amo na ini kuntani ang ikaduhan niya nga pag-deliver sang shabu sa nag-order nga tao. Ang Ivan gina-deliver pagkaon, gina-deliver mineral water, pero iniya ang gina-deliver amo ang shabu. Una sa balita, una sa aksyon. Sino ba lang tao nga nagsugo sa ila sini? Kay man suno sa isa sa na-interview na Aksyon dyan, ginsugo lang siya kuno. Amo man na permeng batian naton sa mga nagkakadakpan la sa illegal nga droga. Sila nga, why ko sir, ginsugo lang ko sir. Why ko sir, ginpabit-bit lang ko sir. Ginpadala lang sa ako ni ho. Why ko kabalo nga siya bugal ni. Ginpadulong ba lang sa ako ni. Normal. Sin o ba lang sindikato sa likod sang pagpasulod naman sa rin kadamoon sang Shaboni? Ang halambalanon nga kon sa mga puno pa sang kahoy, kon hindi mo paglukaton ang ugat, mamuhi kag mamuhi na sa gihapon. Kon sanga lang ang imo sa ning out dono kon tapson, manalingsing kag manalingsing ina sa gihapon. Gani sa ato sa mga otoridad, kung desidido kang luyag gininyo nga tapuson, pulbuson, o kontap maon ang illegal nga droga sa pungsod, labi na diri sa Bacolod kag Negros Occidental, ang puno among dapat nga atrakahon, dapat putson nga hindi makapalag. Tangod kon mga ultimo man lang nga sa lugoon, perming madakpan, ang nagsugo pihugid, nga nangita na naman na sang iban nga pamaagi daw, para nga makabaligya bisan labot nyos bato. Palin nato na nagsugo ni Garuga padiwal ga barang isipa. Una sa balita, una sa aksyon. Ay why siya madakpan mo, pero to mayara kuno sang gina-operator. Mayara sa information nga nabaton ang mga otoridad. O kabay pa, nga sa sunod may mabatian naman kita ang dalagko naman nga accomplishment sa ato sa mga otoridad sa pagpanakop sa mga nagabaligya kag naga-deliver sang illegal nga droga. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Samtang pagpaidalom sa swab test sa mga private apurs, ang authorized person outside residence nga nagasunod sa Bacolod ginaproponer sang komitiba ni Councilor Cindy Rojas. Kilaban-laban nga maaprobahan ini mga kaaksyon nga aman
Kaya ngayon mga aporne, isa ini sang mga nagpanugang sa kanabuon sang COVID-19 active cases di lamang sa Bacolod, kundi sa Negros Occidental. Di otorisado kaya mo ang kalabanan sa mga Aksyon way na gina-swab test pamag-abot na rin sa Bacolod kag Negros Occidental. Igo mo rahon, positive gali, may kagawali nga corona. Una sa balita, una sa aksyon. Ano ba giniba sa nga balita sa bahin sang lokal? Ang alatrasan ginpainit-init lang sa parangakuan, kagliwat na naman nga hinanot sang suspension order. Oy, ang kapitan nga damlag lang nagbalik duty sa barangay hall. Matapos ang anong kabulan nga preventive suspension, nakibot nga may isa na naman kuno ka preska nga suspension order. Pao ang kapitan upo di sa nga mananabang. Nagpabot siyag sang kalain bots publiko kag nanindugan nga hindi siya magbiya sa isang opisina. Amaling may pagkapinasahi nga itabo mo. Kagin patapos lang anay ang suspension kay liwat na naman yung edisyuhan. Ang ginatumod naton din mga aksyon amo no other than Kapitan Noli Villarosa sa barangay Tangob naman ang suspension nga anong bulan angot to sa SAP distribution mo. Iway pa naman to madesisyonan ang kaso. Pero ang bag-o nga ginasiling suspension order hindi angot sa SAP kundi angot sa kaso ginpasaka kuno sa isa man ka opisyal sa barangay. Away nga dapat kuntan di makatuga epekto sa mga tao nga ila sa ginaserbisuhan. Pero subong sa amo sa nga sitwasyon ang imahen subong sa barangay Tangob. Hindi lang sikat nga daw kaangay sa isa ka artista, kundi mas nagbantog pa hindi lamang ganis Pilipinas, kundi basis bugos na kalibutan kay nga amay social media na kita. Bangod sa halos hindi na maintindihan nga sitwasyon kag hindi may sipan nga problema na. Ano ba lang masunod nga tikang ni Kapitan? Ang suspension order nga bag-o nga ang kalawigon sila 3 naman kabulan. Tunga ba? Sang 6 kabulan ba? Ang pabangko, dari suspension order niya ginisiling bag-o, maserbe gidbalayhan. Agkon maserbe ano ang matabo. Si Kapitan balik naman sa dating gawi. Sang siyang gisuspender bago sa SAP. Ang masunod nga hitabo, abangan ang susunod na kabanata sa mga taga-barangay Tangob. Kaway. Una sa balita, una sa aksyon. Oy, monohon ko ulit dito sa mga Iloilo, may dako mantok balita ho. Ang enkwentro hanay ni sa mga pareho man nilang opisyal sang otropa sa gobyerno. May isa to ka BJMP official nga nakaagi gali assign diri sa Mayla Carlota City Jail Warden ho. Nakalalis mga ka-aksyon sa militar sa Philippine Army. Away trapiko ni. Sus, naglapot sa tiruhay. Naglabot sa tiruhay. Nagkwa pusil una ang BJMP official. Nagintaya sa army, army galiga plastar na ya. Naunahan siya tiros ang army. Patay giniho ang BJMP official. Una sa balita, una sa aksyon. Grabe no mo ning hambal naton nga dapat palabaon ang pasensya. Dapat iunat nyo ang inyo sinig Korea. Dinita na sa observation report sang patrol kay 5:20 na. With Aksyon Jan Diaz, Aksyon Jan, mayong hapon sa report please kabin. Aksyon Mar, ang patrol ang karon ang padulong pa lang dito sa may syudad ng mismo sang Bacolod na nakapulaw kita diri mismo gikan sa may syudad sang Bago Aksyon Mar no matapos man ang gikas nga bypass operation sang region 6 kag ang katapos ng Bago City PNP nagasunod kita diri sa convoy sang tuna kabulisan kay manti pabalik sa may syudad sang Bacolod gamay mo padulong dito mismo sa talatapan sa Negros Occidental Police Provincial Office ang convoy diri no sang regional director sa Police Regional Office 6 Brigadier General Rolando Miranda. Diri sa area mismo sang Araneta, padulong dito sulod sang syudad sang Bago, dahil palabay maka-aksyon sa may barangay Talok, no? Kasi ning hapon, limitan to, mas nakabugat ang trapiko, kung mga lapa, diri sang Dalanona, diri-diretsyon ng mangyahe sa mga sarakan maka-aksyon. Kaya natin diri makitan, may padriyo sa luwas ng Metro Bacolod, kung makita natin diri, wala masyado sa may nagapark sa kilid sang dalan, kapinpang kadasigaraan sang biyahe, o kung ang pagpadalagan sa mga salakyan, kadelikado, man kung magpalo parking, diri sa kilid sang dalan, ang pinaka mga salakyan maka-aksyon nila madalas sa, bala,
dagko sa mga salakyan nga naglabay diri siniman nga hapon. Ang pila ka mga dagko ang salakyan nga wala pa ginaparugutan nga makasulod sa may Metro Bacolod bangod nga ginapatuman ang crackdown diri sa anay temporary nga nagatener sa may border mismo sa Bacolod Bago border makaksuno diri sa may barangay Sumaga dalan na Araneta pa sige hapon. Kung tama ta kita diri pasulod sa may syudad sang Bago diri from barangay Punta Taytay barangay Sumaga diri mismo makaksuno nagamat-amat na build up ang traffic. Kung makita ganina ton ang traffic situation sa diri man sining hapon padulong dito sa may ano din ang intersection point bala sa may traffic kung sa may traffic lights maka-aksyon sang syudad sang Bacolod diri sa barangay Sumaga diri partikulaba na sang pila sang salakyan mabatsagan na magbulubugat nga sitwasyon kon traffic ang aton pagabalaan magbulubugat nga traffic bangod maka-aksyon karamo sa masalakyan ngalin diri sa lawas ng Metro Bacolod pasulod sa syudad sang Bacolod sa liman nga hapon ang kalabawon sang pila naglabot diri sa isa ka simbahan sa isa makasekta no amo na nakalaba ang pila maka-aksyon kadto-hinay pa sa movement sa masalakyan ang rason bangod nga bisan makalampuha sila sa intersection point diri mismo sa may barangay Sumaga paglabot nila sa tubang sa police station number 9 dira sa tubang sa ospital pagkat tumakakson sa may atubang mismo sa Merkado Publika sa barangay Sumaga kahinay sa traffic situation pagod nga may mga cases gidahong isa na gid lamang kalinya sa salakyan o kung sa dalanon ang malabyan sa mga salakyan kaya ang one lane naragin sa gin-occupy sa mga nagapapanaog na pasahero ako dahil diba sa jeepney nagapapanaog sa pasahero mga kakson may mga delivery van may mga delivery truck isa may nagaparking pa rin na tricycle ilabi na diri sa may section sa barangay Sumaga kung nato na lang taon diri maka-aksyon amo gid medyo magabulubog at ang traffic kagahinay sang pagbiyahe o kana paglakat sang traffic o maka-aksyon nga ra pagya nagkatapok sa dalan maron diri kay mga traffic o kay mga pedestrian lane abi nga ginbutang diri mismo maka-aksyon rason kun nga tayo yon ang biyahe sa mga motorista kun kaisa kag may man diri nga ibipat sa barangay o kon barangay peace and action team ang mga tanod in short nga nagamentenar kon traffic ang pagabalaan plus ang mga traffic enforcers nga ginpahamtang sa Bacolod Traffic Authority Office diri mismo sa may barangay Sumaga. Pasunod nakit kita diri sa area sang Taytay na malapit sa may barangay Sumaga makita nato maka-aksyon diri nagabuild up ng traffic may mga salakyan giliwalin sa may Purok Pag-asa guro barangay Sumaga ini pasaka ka kinahanglan mo gid paunahon kay ka builo mga salakyan mo para na makasaka sa takladon di palabot sa may Taytay so kinahanglan mo mapundo diba pundo nga salakyan diri gapununsok do na salakyan nga nagasunod o pwede maka-aksyon magani ng solusyon diri sa sitwasyon kung traffic out ng gabalaan sa bayan mismo sa barangay Sumaga syudad sang Bacolod kung padulong ni nga direksyon abi diri sa may barangay road bala sang barangay Sumaga pangasakop na diri naman namin kita ni kay lapad ang dalanon pada kadto sa barangay Puanokoy importante lang wala may mapasaway ng mga salakyan mga kaaksyon ang panyampo sa palibutang syudad medyo magulugal umo na din pwede kainas ang ugto tubtob sa ning hapon kaya nga nagtutulit pero makaaksyon sa gihapon makita nato no kapaang sang panyampo nga sa palibutang syudad kag probinsya sa Negros Occidental may mga polusyon diri medyo magulugal umon makaaksyon aton panumdom sa total nga makaaksyon magprepara gid sa proteksyon sa kawalingon agud hindi kita malsa sang ulan o kung magulan gid man karon hapon may proteksyon kita ya mga kaaksyon karon na idol naton kay diri kita binagtutok sa syudad sang Bago kay nagpupunta kita sa pila ka kantuan sang regional director sa Police Regional Office 6 no nagibisitahan pa diri sa nagbisita man sa police station sa Bago City PNP kag karon na bagay nato ang pinakauli nga pagpahayag man sang regional director yang diri nga pagpasalamat kag iya diri nga impormasyon nga nabaton may kangtanan sa king kasanga bypass operation ko sa riina masobra 2 ka kilo sang illegal nga droga o kung ginasuspectuan subo ang na-recover sang katagpo naman sang aton mga kapulisan pero sa ato tanan mga kaaksyon basta masining panyempo namin gid man higop sang mainit nga kape pero kung kape ang aton pagkabalaan isa lang aton gina-endorso Rata sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Okay, thank you. Dari kita sa pag-acknowledge dayon insigida sa mga nagamonitor sa ato sa live stream parang mangin barasig-rasig. Si Ed Base, Hamalya Aksyon, araman si Leia Galgo, gapamangkot si Leia Galgo, what? Sige. Maria Teresa Hofilinia, good afternoon. Thea Kim Eriman, good afternoon. Christine Minyas Villalobos, monitor lang kami di sa barangay Pandanon, DSB. Guillermo Clarito, bapa ang mga programa sa subong kag anay ang puwersa
sa barangay Buenavista, Gibong, Pontevedra tungod sang kainit sang tiyempo pero nagatabid lang sa imo sa nga programa. Jovi Siron, good PM. Bebe Gregorio Yolo. Kamonitor gid kami di sa DSB always upod sa ako sa nga family. Maria Teresa Hofelinia, Hambalya High. Hello manda. Guillermo Clarito, gimo gapadayon lang ni gamonitor lakat sa imo sa nga mainit nga programa. Sumaldi Saludares Trinidad, Katigi Mogarnabor, Rojo Estrevillo, Estrellanes Gadagyang upod sa imo sa nga radyo. Salamat. Eva Gradas Baterna. Monitor na kami di sa may barangay Bola Carlota City. Angela Liarte gayon dato. Watching live from Banga Tutong, Barangay Felisa. Congrats, good job sa mga pulis. Alex Montesara na, pangpudpura na ang balita mo, Sir Marlon Strike when the iron is hot. Alex R. Monteza. Kent Brian Green Cartuhano, salamat sa imo sa mensahe. Jocelyn Libon Dispoho, mayong hapon. Si Tony Yeng, Hambalya Nice, Aksyon Radio. Baye ko rin langaw ang kalipot-libot sa ako na. Aquarius, maldita ako. Good PM, Aksyon Marlon. To all listeners of Aksyon Radio Bacolod. Si Yodi Horta de Lepanya Barbecue. Mayong hapon. Sa imo sa programa. Upod lang kami di 15th birthday ko. Subong kaupod sa imo. Happy birthday lang na kay Yodi Horta de Lepanya Barbecue. 15th birthday sa subong. Lola Turing, nakatutok naman sa imo upod mga bisita kakaparintihan. Madamo nga salamat. Happy birthday. Hambalyaman advance happy birthday man kay Tita Ebony. Sinundanay lang kami. Thank you, good Aksyon Marlon. Sige, happy birthday. Martin Aliling. Si Unitorta de la Peña, kapasalamat gid sa mga naggatambong sa akon nga birthday sa Bungarlaw, sa mga abyan ko, mga relatives. Namon madabogid sa salamat. Damo ko regalo, Aksyon Marlon, hasta si Lola. May regalo man. Muna yan. Rodolfo Jaime Jr., monitor kami sa programa mo. Pakigrit Jaime family sang magsungay. Thank you from Nonoy Jaime. Ging Alib, mayong hapon Aksyon Marlon, monitor ko dali sa may Villamonte. Rumi Agsam, good afternoon po here sa Osaka, Japan. Si Rumi Agsam, girl ni sa Alex Montesa, Sir Marlon, paliog lang ko patamyaw sa family Ramirez sa Barangay Granada, Alangilan, Familia Benedicto sang Hacienda, Santa Teresa, Pocatod, Binalbagan, madapang salamat. Kainit ga painit, kailinit ang bugas ang aircon sa salakyan ko daw maulan padi sa sulod. Hambal ni Alex Montesa. Evelyn Pomosano, Rosalio de los Reyes, saka tadi sa babaw kay naga Rosalio de los Reyes. Good PM, Sir Marlon, watching live. Sian Clark, Samantha Nel, Cheche, from Porok San Roque, Handumanan. Noel Amar, good afternoon, Sir Marlon. Tamiya ko lang friend ko si Vanessa Mayo sa may Minnesota, America. Evelyn Pomoseno. Mayong hapon ako sa Marlon, watching from Lower Bikutan, Taguig City. Thank you. Sa ato sa nga watch party. Si Yvonne na boy sa Ardekina, no? Salamat kay Yvonne. Sige. Learn more. Sige. Thank you. Iban dugay-dugay naman. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanarisari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sagsagan mo ang kalintangan. Responsable at ang balita, pagkain na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamangan ng palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Aman, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan. Ang buong kalanay sang dalan, simentado nga dalan, ara naman sila daho sa may dalan sang atubang malasang doktor sa ospital. Nag-create naman sang grabe nga trapiko. Ang semento ato ko to kay namo nalabyan ko gidla. Ang ginaagi ang semento sang dalan daw okay pagidya way pagidya batsi-batsi kinalkal naman nila lawig naman ni daw. Ang explanation da ang semento sang dalan may lifespan ko no. May kabuhi Ako na mo nga tuig dapat islan mo na sa kay patay na sa.
Butangan nyo da sang simento nga ang lifespan niya 50 tuig bla. Hindi na pwede. O 100 ka tuig, pwede Ano na. Galing kay ang nagapangkalkal, hindi mo manimbasol kay ginasugo lang na sila. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Iloilong pinakarako dito nga balita mga ka-aksyon, may ara sang shooting incident. Alas 11 ang takna kaina natabo ni sa may Bangga Dama, Banwasang Santa Barbara, probinsya sang Iloilo. Away linis trapiko ang ginhalinan sa mga ka-aksyon. Ginkat sang elf nga truck nga ang nagasakay Philippine Army. No? Ang salakyan sang BJMP official kasi Andrew Larupay, taga Lambunaw, Iloilo ini. No? Ginkat ang salakyan siguro para kay Larupay ni medyo insulto saya ano man, why ma-identify ni Larupay nga ang kasakay ito mga miyembro sang Philippine Army? Ang ginimo mga ka-aksyon din na naog ko nun ining si Larupay. Pagpanaog nagbinaisay, naglalisay. Nagbalik si Larupay sa isa nga salakyan, kumuha gali isang pusil. No? Pagbalik sa salakyan, kapanilag siya ang army kita isa sang army siguro nga nagkuha sang pusil. Kag gintaya. Ang report is gintayaan niya ang army. Alilikom sa Ibaloya, nakauna na ya preparar ang army. Nakauna tirong army. Igo ni, ining si Larupay, kita talaga ina sa Laragway nga naghapaon isa sa mga dalan mga ka-aksyon. Si BJMP Region 6 Assistant Regional Director for Administration na Senior Superintendent Gilbert Peremne. Nagsaling nga aktibo nga miyembro na sang BJMP. Yan ang si Jail Senior Inspector Andrew Larupay. No? Nakaagi man gani jail warden. But sa lingon may ranggo na gadya sa BJMP mga ka-aksyon. Nakaagi jail warden dire sa may La Carlota City, BJMP sa Negros Occidental. Simple lang utani di mo, no? Kung nakakilalahay ni sila nga para sila trupa sa gobyerno, basi uwi pa man maglapos sa mo nga punto nga nagtiniruhay gini. Ibaron tanduga nga ditali sa ring balita sa report ni Aksyon Alvin Guava. Aksyon Alvin sa report mayong hapon please kawin. Maayong hapon sa imo Aksyon Marlon, ginkonfirmar ni BJMP 6th Assistant Regional Director for Administration, Senior Superintendent Gilbert Peremne nga aktibo nga miyembro sang BJMP si Jail Senior Inspector Andrew Larupay nga napatay kagina matapos ginduthang sa Bangga Dama, Banwasang Santa Barbara. Ginpahayag man ni Peremne nga ining si Larupay Aksyon na Marlon ang anay jail warden assigned sa La Carlota City BJNP antes nag-schooling para sa Jail Officer Advanced Course dito sa National Jail Management Training Institute sa Iloilo. Naudugang pagidiri ni Peremne tuyo sang schooling para kuntani sa iya sininga promotion nga pagka-major apang hindi siya ang napatay matapos natiruhan. Nagpadulong na sa lugar sang insidente si Peremne upod ang pila ka mga opisyal sang BJNP Regional Office 6 para magpakig-angot sa mga kapulisan sang Santa Barbara PNP na lakip na diri ang pagpatigayon man sang ila sini nga independent investigation dala na diri ang posible nga pagpasaka sang kaso para diri sa suspect nga si Bjorn Kirby Esposo, ginalagar membro sang the 12th Infantry Battalion assigned sa Kalinog. Plano man sang grupo karon ni Peremne nga magpakig-angot sa pamilya ni Larupay as to sa mga ayuda mahimo mabulig nagikan sa ila ahensya. Ari ang pahayag ni Senior Superintendent Gilbert Peremne. Based sa initial information natin, dumitso na may baysay sa kalsada na tabo, naginitay, then that's it. May armas sa sapiat. Naunahan sa siguro tira, daw walo gitang iigo. Kamusta ang status, sir, ni Captain Larupay, sir? Napuruan yun siya. Patagin siya. Kapag ko sa mga magaling na doktor man, no, i-visit siguro kung dito sa buong. On our part, may harap makaling findings. As initial, ano gamit siyang suspect, sir? Daw 45 wala. We received also information na daw
ano naman sa kustugisang PNP Santa Barbara. May mga ipadala na mga investigators naman. Kami pa katumanto also, we will coordinate also with the PNP Santa Barbara. Ang naglutang sa iya, men in uniform man? Actually, siya membro mas ang Philippine Army. But we need also to confirm kung din-assign, then maybe we will get also information to sa ilay sa mga witness siguro ang nakakita giro sa incident. Karon sir, una nga tikang sa inyong hanay sir. Still, we are coordinating sa PNP man. Of course, possible siguro filing of criminal case akin sa suspect. Muna natin subong. We need also to attend siguro sa pamilya ni Senior Speaker Larupay kung ano ang mabulig natin ilayan sa aling sa BGM. Mataga din ganing iya family sir? Tagal lang muna, gini siya. Pero anong status niya sa karon sir? On schooling siya, o major niya, kahit kapitan siya. Virtual na nagakuha sa Gen Officer Advanced Course sa National Gym Management Training Institute. Malapit na tayo sila mag-graduate. I think though first week ng April, matapos na sila. By the way, ang last assignment niya sa diin gani sir? Ang last assignment, ayon sa iyang schooling sa La Carlota City District Jail, Wartenda siya. Report nagikan sa BJNP ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Masubo-subo sa bahin sang pamilya sang sining natiruhan nga BJMP official. Kag masubo man sa nakatiro nga militar nga man, kasuhan sila mo. No, kasuhan sila, depende na kung paano nila pangapinan nila sa kagulingon. Basta sila self-defense ka man tayaan sila una. Kuruti, ang pinakamabugat din is napatay ang tiniro. Depende na magkakasyon sa dalagan sa investigasyon. Ang investigasyon rin dapat isang tabon-tabon. Blaga ba parehos ng men in uniform, parehos nga trupa sa gobyerno, parehos nga mga law enforcement, miyembro sang law enforcement unit, ara sa gobyerno, parehos naga-possess sang pusel. Sang armas. Amo na, pasensya lang gid ang kapital kung tani na mo. Pwede pa lang maistoryahan. Ang pusil dapat gamiton sa insakto. No? Again, issue para gamiton sa insakto. Gamiton sa reyak dapat. Galing kay kun kay sablang balatyagon sang isa ka tinuga. Kasi kung natabuan man ga lingugog matong pinsar sa isa. Nga way na bala nakapalawig-lawig pa sang Korean ya. Way na nakapanumdum kundi ang kainit among nangibabaw. 544 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa mga high blood, sa mga diabetic aton, basta may rekomendar panyawan herbal capsule with mangosteen. Hindi magpaulay sa iba ng milagroso nga kapsula, simple nga tawag sa ato na hindi sa manunggal. Masolusyonan gid ang inyo sa nga problema. Plus kung medyo luya lawas ninyo sa ning sabat sila, panyawan herbal capsule with mangosteen. Babakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang nga butika.
Di alamon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginabalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang ginagampiligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y samsan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, kagaya na ipalat na. Magasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalangga. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island.
Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog Kaghandurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matudtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Sa aksyon! Balikantang patrol detalye sa nga balita angot sa ginakabig pinakadako nga drug operations sa Bago City sa mga hapon with Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan sa report please come in. Nagsugod Aksyon Mar ang ginkasa nga bypass operation dito sa may syudad sang Silay. O galing wala naghisugtan ining duha ka mismo ka kampo ang poster buyer kag ang ining mga subject ng bypass operation bisan pa ang ditudlog ginbaklan sining illegal nga droga nagsaylo sa syudad sang Talisay kaina sang aga. O galing kaina sang aga wala pa gid na-consummate ining ginkasa nila nga bypass operation tubtob nga nagdesisyon sining hapon Aksyon Mar nga magsaylo diri sa syudad sang Bago kag dito nila nakita ng spot sa isa ka bakante nga lote malapit sa sud mismo sang subdivision dito sa phase 3 ng area sang San Esteban phase 3 sakop sa barangay Lag-Asan syudad sang Bago. Kag dito Aksyon Mar natigayon ining pagbakal sang poster buyer sang illegal nga droga nga nagabalor 100,000 pesos sa mga subjects sang bypass operation nga ginkilala Sadnay Randy Pidol, 38 anyos, kag Rafi Padilla, 28 ang edad, lunsay residente, Sandalan Bonifacio, Barangay 2, syudad mismo sang Silay. Aksyon Mar saging kasa nga bypass operation sa katapos sa Regional Drug Enforcement Unit 6 kaya katapos man sang Bago City Police Office at Bago City PNP. Ila din na recover ang masusobra 2 ka kilo. You have it right na ka-aksyon 2 ka kilo sang illegal nga droga nga may estimated market value nga nagadangat sa masobra 13 milyones pesos. Sa liwat 13,600,000 pesos ining dangerous drug board value sa mga na-recover nga illegal nga droga gikan sa polusyon kag kontrol sining ni Pradilla kag ni Pidol Aksyon Mar. Ining duha ka mga subject ng bypass operation ang lunsay ginakabig nga street level individual sang aton nga mga kapulisan bisan pa kadako sang illegal nga droga nga na-recover sila man mismo nga posesyon kag kontrol. So diri kay Police Lieutenant Glenn Police Lieutenant Aksyon Mar Glenn ang team leader Glenn Soliman ang team leader sa RDO 6 nga hindi sila magamit makabig bilang individual bangod ang HBI diri ka ginakonsiderar sa mga kapulisan naman mismo ang ila pakaron ginapangita nga pinakapuno gid amo gid nga ginalinan ko na nagpadulong sang illegal nga droga Aksyon Mar. Para nagluntad ning bypass operation according diri kay Suliman, actually nagtransact sila kay inapasang aga tubtob nga nagdesisyon ining subject no kuno mga nagkradakpan nga papunapunan ang pagbaligya sa illegal nga droga. Ang aligasyon naman dito mga nadakpan kay nasa aton nga interview, hindi ila ang mga illegal nga droga, kag insugo gilamang sila nga magdulong Aksyon Mar sang supply. According dito sa duha ka mga nagkradakpan, ikaduha pa lang nila nga beses ini nga ginsugo sang isa ka
inagdulong sa illegal nga droga. Ang una ni kuno Aksyon Mar naliligad gid lamang ang mga inadlaw so ginisip-isip to kay na mga Martes kuno Aksyon Mar. Martes nagdulong sila sa illegal nga droga diri sa isa ka lugar sa syudad sang Bacolod. Eventually pinakatransaksyon sila dito naman sila nagsaylo dito sa syudad sang Bago. Kaya kaya din diri kay Suliman ang rason kung nga hindi sila dali-dali madakpan tungod sa mobile ini mga subject sa bunga sila nga ilang illegal drug possession. Iwala ni sila gagabaligya sa Aksyon Mar sa sulod sang Puloy-an kada yung ila diri nga transaksyon sa salakyan para madasig kaya hindi sila dali ka madakpan sa mga otoridad. O kaya kung kaisa ati kung maubos ina buena sa Madrid Suliman gagkanabot gid sila sa aton nga mga otoridad Aksyon Mar. Ang una nga na-recover dito ginasa sang bypass operation, actually kabaylo sang 100,000 pesos ining 6 kabulto sang illegal nga droga nga ginabrabanta man Aksyon Mar ang Cabugaton City nagdalagan Aksyon Marlon sang kapin 30 ka gramos. Ang 30 ka gramos nga ini ang nagabaloro 204,000 pesos kung basihan naton ang dangerous drug board value. Pero according sa police, bakal din nila mga sulusobra 100,000 pesos Aksyon Mar. Ang auto transaction o kung sa poster buyer nga katransaksyon siring mga subjects ng bypass operation. Dugang pagdarin ni Suliman na una-una dako gid man ang ila dog ginexpectar nga bit-bit sa mga subject sa pagkandak ng bypass operation bangod nga may mga impormasyon sila nga may dagdagan pagid nga iban Aksyon Mar kag preparado man ini mga subject nga magdugang abi kung may dunog-dugang kabakal kay preparado sila sa bit-bit nila nga improvised tutor bit-bit sa Aksyon Mar sa nga kainang kilohan kag may mga plastic sachet nga wala sang unod nga kaso magayo pagidugang abi nga balaklon ining ilang nga mismo nga customer pwede gid din Aksyon Mar ka endorso o kung kahatag abi sang kinahanglanon pagid nga iban mga 2 ka minuto so kung kay nabi mga 10 minutes siguro matapos kita nga nag-report coverage dito mismo sa area eksklusibo sa Aksyon Radyo Bacolod nag-abot Aksyon Mar ang tagpamunuan sa Police Regional Office 6 si Brigadier General Rolando Miranda kag kay na dito sa mismong personal nga nagsaksi sa ginpatigay inventory bisan patubtob na pagsulod sa pouch abi kag mga ziplock sa mga mga illegal nga droga nga duhagid masubra ka kilo Aksyon Mar. Nauna naton nga ginkuan sa pagpayag simpanda kag suno sa iriya ginapasalamatan kag ginapanghinbulahan ang pagpursige sang aton nga makapulisan diri sa mismo sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental lakip man ang probinsya ang Regional Office 6 lamang ma-recover nila no ining mga kalagko nga balor sa illegal nga droga kaya kung dito sa iya maramo pang malitan kung hindi ini mapunggan Aksyon Marlon. Pagbayad rin ni Miranda nga iya sa gyapon padayon nga ginapanawagan ang bulig sa publiko sa paghahatag abi sa dugang impormasyon agud nga mangismangin mapos ang pagmatigan sa intelligence monitoring sang aton mga otoridad. Yari si Police Brigadier General Rolando Miranda sa aton interview diri mismo sa Aksyon Radyo Bacolod sa nigidamang hapon. Mark, masabigan din sila ng support, no? Para naman mamotivate ko lalo sila to be more productive at mamotivate ko sila to do more just like this, ano? Kailangan natin itong pagtuunan ng pansin at talaga nang kailangan natin itong tapusin. So, mga tropa naman pa, matigasin naman sila kaya mga ko kasi meron tayong RTO na Regional Drug Enforcement Unit na nakatutok dito sa Negros at meron din tayong grupo na nakatutok sa Panay. Aksyon Mar, malipot kita mga pagpayag ni Police Brigadier General Rolando Miranda, ang Regional Director sa Police Regional Office 6. Dito sa area, nagpadulmang kay na si Police Colonel Rome Palge, ang Negros Occidental Police Provincial Office Director. Kaya mga tawag gibi nagpasalamat man siya no, sa ginhibo nga bypass operation diri sa Police Regional Office 6 sa Regional Drug Enforcement Unit parang mabuhin-buhin na no kag mapunggan ining paglakta sa illegal nga droga diri sa probinsya sa Negros Occidental Aksyon Mar. Ang duha ka motorsiklo na karon preso dira sa custodial facility sa PNP kag nakahugot man ila pagbantay sa diri mga kaaksyon ilabi na medyo matag-as man nga personalidad ini nadakpan sa aton mga otoridad. Sa aton pag-aksyon sa mga panahon ng COVID-19 nga balatian naton sa gihapon ginakabadakan pabakuro ng resistensya magtumar sa madagadlo nga tanan sang Zantong plus Gold yang
Rekta sa patrol ang kagniwot sa Bacolod Aksyon John Diaz. Una sa patrol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Yaring pinakabag-o kag pinaka-epektibong herbal supplement Evergreen Herbal Cap. Serbisyo Publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,